Ini isa lamang ka-emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 CADER FM. Sa panahon sining pandemya, nanginmahalong kita hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagparagwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Casac Special Coverage. Mabatian live sa Casac Facebook page kag 88.1 CADER FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 CADER FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka-emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag uban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 CADER FM. CADER FM, Philippine Standard Time, alas 4:42 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mga palantayan ng balita at informasyon tuloy sa isyu na nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong may baluan sa nagatainabo sa atong palibot. Igadulong sa inyo sa tingok ng Forza sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mayong hapon
kaalagad. Nagapumating at nakatuto ka mo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 CADER FM. Nagapalayag kita sa kahanginan pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sa National Telecommunications Commission. Kagang ining estasyon na ginadumala sa Capiz Archdiocese Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sa Archdiocese of Capiz. Nagapalayag ang programa Casac Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita kag impormasyon na tuhoy sa coronavirus pandemic. Bulan sa Mayo tuig 2021 sa pangalan sa kabugusan nga puwersa isang 88.1 CADER FM. Ako ang inyong mangin alagad, mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pag-serbisyo sa tao. Ini sa alagad May Durias para sa 88.1 CADER FM Casac Special Coverage. Sariwat mayong hapon sa inyong tanan mga kaalagad sa tanan nga malabutan sang aton nga programa sa 47 ka mga kabarangayan sa siyudad sang Rojas, duha ka distrito sa probinsya sang Capiz kag subong man sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan. Maayong hapon sa mga kaalagad naton nga nakatutok man sa aton nga live streaming pinaagi sa aton nga official Facebook page ug official YouTube channel. Maayong hapon sa inyo ay labi na gid sa aton nga mga overseas Filipino workers. Always kay nakatutok sa aton programa. Sa gihapon nagapangalagad kita sa kanginan ang programa nga Casac Special Coverage para sa padayon nga pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita, monitoring reports and updates na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Bago ang umpisa natin mga kalagad, sa inyo ang update sa COVID-19 advisory gikan sa Capiz Provincial Health Office. Minimum health standard, pagsuksok sa face mask kag face shield, doble nga proteksyon. Importante man mga kaalagad ang pag-obserbar sa physical or social distancing o kung pagpalayo sa atong kaugalingon sa atong mga tao sa palibot naton at least 1 meter apart. Importante man ang basta mga pagpangugas sa mga kamot kag pag-sanitize sini sa mga nagatrabaho magdalagit sa alcohol kag masaming magpanglimpyo sa atong mga kamot gamit ang sabon kag tubig kag limpyuhan man atong mga ulubrahan antes kag pagkatapos naton sa duty. Importante gid mga kaalagad nga kung ikaw ang kaupod sa mga priority groups sa magparehistro kag magpabakuna bago nagwimisa sa mga proteksyon agud nga makalikaw kita sa COVID-19 virus. Ngini nga pahandumdum mga dulog nga ginadulong sa inyo sa Capiz Provincial Health Office kag sang sininge stasyon. Pusong Pilipinas. Casac Special Coverage.
reported recoveries, samtang nagtaas na sa 1,671 ang kabugusan ng numero sa mga nag-ayo sa masakit. Kagahapon man mga kaalagad, nakabalag sang duwa ka mga individual na nimbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19, kag sa karon nagtaas na sa 92 ang mga numero sang napatay. Sa probinsya sang Capiz, naglabot na sa 2,071 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 nga nabalag umpisa sang pandemya. Lima naman overseas Filipinos. Naka-record sang 228 ka mga bag-o nga mga recoveries kag nagdangat na sa 33,196 ang total reported recoveries. Wala sa nadugang sa mga numero sang nabatay, samtang 962 na ang total reported napatay sa Pilipino. Naglabot na sa 18,958 ang total reported deaths.
Tap na ng ibang kagbibig kung nag-ibo o kung nag-hatching gamit ang tissue o kung ano. Likawan na nagkabdo sa mga tao na ligaw, kasubang sa malls, sinahan, terminals kag airports. Kung may nagatsagan ng sintomas na pakonsulta dito sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. COVID-19 sa atong probinsya. Ikaw, ako, kag ang tagsa-tagsa, kinahanglan magbuligay agud matap na ang pandemya. Yari ang mensahe nagikan sa Provincial Health Office. Ang bakuna nagabulig agud mamiligan ka kag ang imong pamilya. Tap na naton ang pangilaptas ang COVID-19 sa atong probinsya. Magpabakuna para sa imong proteksyon. Kung ikaw bakunado, mabakod imo depensa. Makabato ang imo lawas sa infeksyon agud malikawan ang grabe nga simptomas kag pagka-ospital kag mahilayo sa peligro ang imo kabuhi. Magpalista na sa tagsa ninyo ka mga health centers para maupod ang inyong pangalan sa pagatakaan sa libre nga bakuna nga ginahatag sa atong gobyerno. Una na naton ginbakunahan ang atong mga frontline health workers kag ini pagasundan sang tanan naton nga mga senior citizens kag ang mga nagaedad 18 to 59 years old nga may mga comorbidities kapareho sang hypertension, diabetes, sakit sa korason, sakit sa bato kag iban pa. Kumpituha ang duha ka doses ng bakuna para maproteksyonan ang imo kaugalingon. Padayon gihapon naton nasundon ang minimum public health standards biska na bakunahan na kita. Buot silingon ang pagsuksok sa face shield ug face mask padayon gihapon naton. Mag-disinfect sang kamot gamit ang tubig kag sabon o kung alcohol kag ang pag-maintain sa 1 meter na distance sa ibang nga tawo. Likawan na naton ang mga super spreader ng mga aktibidades pareho sa pag-atender sa mga kasal, bunyag, birthdays kag ibang pagid na pagtililipon na kung sa diin pwede kita matapnan sa virus. Mga pinalangga ko nga pumuluyo, ginahinyo ko gid ang inyong kooperasyon. Ako mismo, certified na bakunado. Gani magpabakuna na agud ikaw kag ang imo nga pamilya protektado batok sa makahalalit nga pandemya. Gani pagtungtagay kailangan na agud matap na ang paglaptas sang virus sa aton nga probinsya. Kinahanglan ang tag sa kapamilya magdepensa. Ini ang inyong gobernador nga nagakabalaka kag nagapalangga gid sa inyo. Governor Nonoy Evan Basero Contreras. God bless, Capiz. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nagabalik ang Casac Special Coverage kag yari na ang aton nga mga headlines. Special Coverage. Casac Special Coverage. Para sa Balita National, Department of Health ginpasiguro nga strikto nga gina-monitor ang estado sa 41 ka mga close contacts sang duwa ka mga nagpositibo nga Pilipino sa Indian variant sang COVID-19. Special Coverage. Casac Special. Samtang vaccine confidence sang mga Pilipino nagtaas sa 75% suno sa DOH. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Balita Regional, Barangay Vaccination Center sa siyudad sang Bacolod, nagbukas na ang subong nga adlaw. Special Coverage. Casac. Samtang 56 ka mga kliyente nga nag-avail sang saliva test sang Philippine Red Cross sa Boracay, lunsay negatibo sa COVID-19. Special Coverage. Casac Special. Kag balita lokal, dugang nga COVID-19 vaccines nag-abot na sa probinsya sang Capiz. Special Coverage. Executive ng baton sa COVID-19 Vaccination Center Manuals. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Matapos nga magpositibo ang duwa ka mga Pilipino gikan sa pungsod sang Oman kag United Arab Emirates, ginapasiguro sa karon sang Department of Health na kontrolado kag ginasunod ang mga protocols sang na-detect nga 41 ka mga close contacts sang nasambit nga mga Pilipino. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, manging kaupod natin para sa live report alagad Maria Jean Lorin Balgo. Casac Special Coverage. Casac Special
Special Coverage. Ginpasiguro sa Department of Health ni strikto nga gina-monitor ang estado sa 41 ka mga close contacts sa mga nagpositibo nga Pilipino sa Indian variant ng COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginsunod sa gobyerno ang mga nagkakaibang nga protocols abid nga makontain ang mga nasambit nga individual para man masiguro nga hindi maglapta ang nasambit nga variant ng virus nga amo sa karon nga nagpabudlay sa sitwasyon sa pusod India. Matandaan nga subo nga semana ginkonpermar sa DOH ang pagpositibo sa duha ka mga Pilipino nga siman nga nagpauli sa Pilipinas sa B1617 variant o COVID-19 Indian variant. Suno pa kay Vergere, ang pasahero nga gikan sa Oman ang mayara sang 6 ka close contacts, samtang nagikan naman sa United Arab Emirates ang may na-record nga 35 close contacts. Liwat tigintest ang nasambit ka individual sa ila ikalima kag ika-6 nga adlaw sang quarantine bilang safety protocol. Liwat man naging extend sa Pilipinas ang travel ban sa tanan nga magagikan sa mga nasambit nga pusod. Kaupod na ang India, Pakistan, Nepal, Bangladesh kag Sri Lanka. Agud nga makalikaw sa nasambit nga variant nga ginakabig sa karon sa mga eksperto nga pinakamadasig maglatom nga klase sang variants sang COVID-19. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pag-serbisyo sa tawo, ini si Alagad Maria Gino para sa 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa Dugang nga balita national, nagtaas sa 75% ang vaccination confidence sa mga Pilipino inisuno sa bag-o nga survey sang Department of Health. Ini lamang matapos ang isa ka bulay na matapos ang pag-umpisa sang rollout sang vaccination program sa pungsod. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Apple Queen Labrador. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Matapos ang masobra sa kabulan sa nagsugod ang vaccination rollout sa Pilipinas, ginpahayag sa Department of Health na nagtaas na sa 75% ang vaccine confidence sa mga Pilipino sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa survey nga ginpahigayon sa ahensya na tuloy sa voluntaryo nga pagpabakuna sa COVID-19 nga ginhiwat sa Marso 19 tubtob 30, nagpakita sang 75% nga positibo nga pagbaton sa mga bakuna ang mga respondents. Dugang pa sinilapit sa 86% ang nagsabat nga hilway kag epektibo ang mga bakuna sa COVID-19. Naging madinalog-on sunod diri ang kampanya sa pagpabakuna, bangod nagtaas ang kumpiyansa sa mga Pinoy sa makitaan nga maayo ang proseso sa gobyerno sa vaccination rollout. Matandaan na sang una ginpahayag sa Department of the Interior ang local government na tatlo lamang sa pulo ka mga residente sa Metro Manila ang luyag nga magpapuna bangod sa kahadlok sa side effects. Sa karon sa data sang ahensya nagalabot na sa 67,000 kag 83,000 kada adlaw ang nabakunahan sa Pilipinas kag nagalaom nga magtaas pa sa 100,000 ng mga tawo kada adlaw ang magabaton pa sa mga COVID-19 vaccines oras na mag-alabutan pa ang mga bakuna gikan sa nagkalain-lain ng mga pharmaceutical sites sa iban nga pusod. Kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pag-serbisyo sa tao ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa balita regional mga kalagad sa syudad ng Bacolod, nagbukas na ang mga barangay vaccination centers subong nga adlaw. Hibalo naton ang detalye sa sining nga balita sa report ni Alagad John Rafael Fabregat. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nagsugod sa vaccination rollout ang pila ka mga barangay vaccination centers sa syudad sang Bacolod, subong adlaw. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sang Emergency Operations Center sang syudad, masobra 20,000 doses sang AstraZeneca ang nagabot sang damlag lamang maagod nga pang bakuna sa mga nabilin nga populasyon subong adlaw. Nauna sa mga magasugod sa nasambing nga aktibidad ang Barangay Villamonte nga nakaschedule subong adlaw kag Mayo 17. Sunod diri ang Montevesta, Handumanan kag Mansilingan. Dugang pa sini ang mga barangay ang nakatapos ng vaccination simulation exercises bilang preparasyon sa pag-abot sa mga COVID-19 vaccines bago ang pagsugod subong adlaw. Samtang ginatag naman sini nga mga nabilin ng mga frontline healthcare workers or A1 sa
senior citizens or A2 and persons with comorbidities or A3 na nakaparehistro online ang magabaton sa mga nasambit nga anti-coronavirus shots. Magluwas sa mga nasambit ng barangay vaccination centers, may araman sa nagpatigayon sa vaccination rollout sa duwa ka mga dalagkuan nga malls sa syudad. Sambig sa datos sa syudad, nag-abot na sa masobra 14,000 ka mga Bacolod noon ang nakabaton sa Sinovac kag AstraZeneca vaccines. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pag-serbisyo sa tao. Ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa Dugang nga balita regional mga kalagat, umpisa sang magbukas ang Philippine Red Cross Boracay chapter sang ilang mga saliva testing centers. 56 sa mga kliyente sini ang nag-negatibo sa COVID-19. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, mangin kaupod natan para sa live report alagad Ron Marvins Mayor. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Lunsay, negatibo sa COVID-19 ang mga kliyente sa Philippine Red Cross PRC Boracay Malay Chapter na nag-avail sang saliva testing. Suno kay PRC Boracay Malay Chapter Coordinator Ronaliza Inocencio Orada, nagsugod ng pagpatigayan sa saliva test ang Abril 22. Kag sa pinakauli nga report sini nga napetsahan Mayo 11. Negatibo ang mga resulta sa mga ginkuhaan nila sa saliva samples nga gilayon man ginpasa sa molecular laboratory sa Pasay. Dugang pa sini, kalabanan sa mga nagapates, ang nagakinahanglan sini amo ang para sa travel purposes kag employment requirements. Ang nasambit nga test ang nagabalor sa 2,000 ka pesos kag mayara sa 98.11% accuracy rate. Agud niya maka-avail sang nasambit niya serbisyo, kinahanglan niya magpanawag sa contact number sang ahensya kag mag-fill out sang form online. Mabato naman ang resulta sang test nga ipadala sa email address sang kliyente sa sulod sang 24 oras matapos niya mapadala sa Pasay Molecular Laboratory ang ilang mga saliva samples. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pag-serbisyo sa tao, ini si Rael Marvins Mardomo, 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa balita lokal, nagabot na ang ika-8 na delivery sa COVID-19 vaccines para sa probinsya sa Capiz na personal na ginbaton sa Capiz Provincial Health Office. Para sa pagdulong sa detalye sa sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report talaga John Kenneth Fabrica. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nag-abot na sa probinsya sang Capiz ang ika-8 nga batch sang COVID-19 vaccines. Personal mismo ang ginbaton ni Dr. Alex T. Nolasco, Acting Provincial Health Officer 2 sang Provincial Health Office, ang dugang nga mga vaccines gikan sa national government, pinagi sa Department of Health Center for Development Western Visayas. 733 vials sang AstraZeneca Oxford vaccines ang ginbaton sang probinsya sang nagligad nga Mayo 13, kung sa tingin ng kada vials ang makahatag sa pulo tanan ka doses. Ini nga mga doses ang alokasyon para sa mga priority population subgroup sa Capiz, A1 o kon remaining frontline health workers, A2 o kon senior citizens, kag A3 o kon adults nga may yara sang comorbidities. May kaangtanan sini, padayon ng kampanya sang PHO Capiz sa mga pamuluyo nga hindi maghadlok sa vaccine kag mangin bukas ang painuino nga ini ang isa sa makabulig sa aton batok sa COVID-19. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pag-serbisyo sa tao. Ini si John Kenneth Fabrigar, 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang ginpangunahan naman ni Capiz Governor Esteban Evan Contreras ang pagbaton sa mga local chief executives sa COVID-19 Operation Center manuals nga ginhiwat sa banwa sa Mabusaw kagahapon nga adlaw. Para sa pagdulong sa detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report talagad Love Date Shop. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Napangunahan ni mismo Capiz Governor Nonoy Evan Contreras ang pagbaton sa Visayas COVID-19 Vaccination Operation Center Manual para sa mga local chief executives nga nagikan sa national government. Natigayon ng nasambing aktibidad pinaagi sa opisina ni Senator Bongo kag Office of the Presidential Assistant for the Visayas nga ginhiwat
giliwat sa banwa sang Mambusaw kagahapon nga adlaw. Dirigin presentahan ni Dr. Mary Jean Loreche sang DOH Region 7 ang testing protocol samtang ginpangunahan naman ni retired Major General Melquiades Feliciano ang presentasyon sang BBOC handbook. Naghatag man sang iya nga video message si Senator Bongo subong man si Undersecretary Anthony Gerard John G. Gonzales nga mo ang isa sa nagapanguna sa ceremonial distribution sang BBOC handbook kaupod sanday retired Major General Feliciano, DOH 7 Dr. Loreche kag Regional Director Jaime Bernadas. Nagtambong sa nasambit nga pagtililipon ang mga alkalde sa mga kabanwahanan sa probinsya kaupod man ang tagsa ka mga municipal health officers. Kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pag-serbisyo sa tao. Ini si Alagad Love Dichosa para sa 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang mga detalye sa mga nakalinyada natin ng mga balita diri sa Casac Special Coverage. Special Coverage. Nagidulong sa inyo sang 88.1 CADER FM correspondent. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Oras natin mga kaalagad, alas 5 dress na sa hapon. Katulad na kita sang tiyempo para sa ating programa. Pagka kita nakikita liwat sa Lunes nga adlaw, alas 4:30 tubtob alas 5 sa hapon para sa padayon nga pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon tungkol sa COVID-19 na dapat ninyo may balawan. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 CADER FM sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advintola, Arsobispo sang Capiz, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Flor, sa pangalan sang aton nga program manager Father Francisco Casalda Jr., aton station manager Reverend Father John Dave Ibaya, kag mga technical directors Engineer RJ Borna, Alagad Ningning Wek kag aton partner technical, madamog nga salamat Alagad Maria Jean Lorimba. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pag-serbisyo sa tao. Ini si Alagad May Dugang para sa 88.1 CADER FM Casac Special Coverage. Thank you so much and God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga na pagbalabati sa 88.1 CADER FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast. Agud madulong sa kahanginan ang mga naging importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton. Pasubong sa COVID-19, dengue, suicide, malaing nga tiyempo kag uban pa. Pinaagi sini, mahatagan man sa kahigayunan na makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya at opisina na may direct